Actual Reports Second Portion. Di kalidad kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Actual Reports Second Portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports Second Portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Sanlan. Karon nga adlaw Biyernes sa 23 na bulan sang Disyembre tuig 2022. Anano naman ang mga balita kag isyu nga aton daydayon para karon nga adlaw. Ang kuwaw nagpadala sang Notice of Disallowance batok sa GSIS. Kita mo gila na? May kabudlay gid nga ipiyar ang kwarta sang pumuluyo. Masubo nga Paskwa sa pamilya sa 24 nga mga manugbulang tob-tob subong missing. Sinuayan ang magatalos kay Juma season. Pila ini sang aton tagaan igtalupangod karon nga aga. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako. Philippine Standard Time Lasais 32 nagpadala sang Notice of Disallowance batok sa GSIS ang Kuwa Commission on Audit. Anong natabo? Hindi otorisado nga pagbayad sang 2.125 milyones bilang consultancy nga bayad sa apat ka pribado nga abogado. Tiyamak mo ni? Nga gusto lang sila, bayad sila yung milyon sa pribado nga abogado. Nga may ara notisya sang disallowance gikan sa Commission on Audit. Sa desisyon na pitsahan Enero 24 tuig 2022. Kag karon gin-upload lang sa website sang Kuwa. Nagligad subong pa lang ginsulod sa website sang Kuwa. Ang Kuwa nagsiling kundi nagfile gali petisyon for review ang GSIS kapag duso sa mga opisyal nga inulipay abe ang disallowance nga gin-issue sa tong Setyembre 23 tuig 2015. Aba, kay ang rason ginbayran ang apat ka abogado sa kantidad nga 2.125 milyones nga wala sang written nga pagpahanugot sa opisina sang Government Corporate Council. Suno sa audit team sang Kuwa. Ang pag-hire sang private consultant wala ini ginapahanugot sang Kuwa. Nagbato-mato lang sila. Binayran ng milyon halin sa people's money ining apat ka mga pribado nga mga abogado. Suno sa Kuwa, ang GSIS ginadilian sa pag-hire sang private nga abogado nga mag-uyat sa mga kaso kag legal matters. Magluwas lang kung nagagi sa husto nga proseso. Nagmato-mato sila ya. Kuwa sang konsultant apat ka abogado kag ginbayran milyon gikan sa kwarta sang tawo. Amo nang siling ko bala kabudlay gid. Kay man ining maharlika bla ni ang mga head sang GSIS kag SSS atat man nga mag-intra nga maghatag mag-invest man. Amo nang siling ko nga indi gid baw maluoy ka. Lantawab lang sitwasyon no. Wala gani pahanugot niya, naglastra sila iyasang milyon nga people's money, ibayad sa pribado nga abogado nga wala mangali ginapahanugutan sang Commission on Audit. Nagmato-mato sila ya, gasto kwarta sang tawo para sa private nga abogado. Tinga ang
Wala agi gali ya maglisensya, wala kabalo ya. Ang kuwa kag hindi gali pwede nga mag-hire kaya sang abogadong pribado. Tiyari na ho, notice of disallowance batok sa GSIS. Amo nang silin ko, hindi man tanan nga opisyal. Kundi dapat walang halungan ni bantayan. Ta silin ko kahapon dapat mangin mabinantayanon kita. Kay daw bisan nga ginbutangan na laye nga hindi matandog ang pensyon sang SSS kag GSIS, padayon nila nga ginaideyahan. Si Jokno gido, nya pwede na kon magsugot kag pirmahan sang tanan nga board of director, tiyari na ho. Nagligad perte, gasto ka mo milyon. Hindi gali pwede. Tiyamak mo na ya. Wala makabalo ya gani ang nagabayad sa GSIS nga nagabayad ka mo sa abogado yung milyones. Nga wala ginapahanugutan sang kuwa. Ti sino kapakot na karon? Nga kon maghatag ka mo sang kapital da sa Mahardika nga ni. Kabudlay amo ng silin ko. Nga hindi nyo lang tani pagpahilabdan ang pension fund sang pumuluyo. May laye na, wala gin sira na ng isyo nga hindi na pagamiton. Sige man yapon kuting-kuting nila. Sige man yapon ideya. Ala, suhot diri, suhot dito. Nya pwede na. Basta magsugot lang ang board of directors kanami sa inyo eh. Apa mangkuton niya ang pumuluyo. Apa mangkuton niyo mga nagabayad sa SSS kag GSIS, ang mga empleyado sa pribado kag empleyado sa gobyerno kung magsugot sila. Hindi kay mga board mangkuton niyo. Ang mga board na maupod naman lang niya. Sino nabutang sa board daw? Kadaan nga ang nag-order sini nga urgent si Presidente Bongbong Marcos. Ti kundi ga sinaot-saot sila. Mapasip-sip man mo. Ti pati ya ang kwarta sang pensyon daw kuting-kutingon pa nila. Klaruhan nyo. Tapuson taning isyo. Hindi nyo na paghilabti. May mga pundo na mga kuluan. Daw gina-nervyos ako sining ginahimo karon sang pila ka mga opisyal sa gobyerno. Ga pinagusto lasla hindi ila kwarta mo. Kapitalan taniya, invest taniya. Mayo man, kay kampyon kuno ini nga programa. Ang ginakakulbaan ko, ining pasulod bala nga 59 anyos nga mangun sisinta na, nga manugpensyon na, kag madisgrasya bala, madiskarel, ay abaw, milyon-milyon ang mahalitan sini. Amo na siling mangin vigilante kita, nga mga miyembro sang SSS. Base bala, kabudlay niya mo, pasimpalan niya mo. Ang negosyo ya, dua kabagay. Mangin madinaragon o kon maputo tikoy. Wala kita gapangamuyo nga maputo tikoy ning Marlika. Ang aton lang ya, hindi na naton pag-ipasimpalad ng kwarta tang palaabuton ta, kagang palaabuton sang mga manugpensyon pa. Hindi ta na pag-ipabinturar pa. Amo na siling blas ang iban nga, kwarta mo na gid, ipabinturar mo pa. Ara na gid sa bulsa mo, ipabinturar mo pa. Ting iban ka kaputo tikoy, kay man na purting handom, nya basi magduble. Ina ako magduble, kung maputo karon, di kundi nga ang mga pensioner, amo na nga bantayan tayo ni Mayo, kay daw liputon nila kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 39. Balik kami pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po, si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay.
Kaya kamusta man? Ako na would like, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason, singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi so good ni Lola sa akon. Siya Oo. nagtulo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta daw hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For butaw. I-record sa ang kinanglanon nga makapasitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong ka man rapulong to. Tugal ko balala. Di silingkod sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya siling ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri ko Fred sa lang agi kaya nga mo ito umanak lang dako na bulit siya Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo di kung sample mag-research. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Masubo ang Disyembre sining pamilya sang 34 ka mga manugbulang nga tubtob niyan missing. Di ang kalabanan sang aton niya tradisyon nga Pinoy sa tiun sa 24 kag 31 nagatipon-tipon kita. Pero ining pamilya sa mga manugbulang nga tubtob subong missing, ba? Pinsarabla. Malapit na, sobra na gan isa ka tuig guro. Ang pipila sa ila nakita lang sa video nga gin-kidnap ini sila. Kahapon, kon pamatian naton si Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, ginahaom-haom nga ining mga manugbulang patay na. Apang, haom-haom pa lang na ni Rimulya. Ang Philippine National Police may nabilin pa nga pagpati nga posible buhi pang iban. Pero, may sugpon man sila, may ikog man, nga wala sila naghatag false hope sa pamilya. Ining 34 ka mga manugbulang kidnap ini sa Bulacan, sa Laguna, sa Manila. Ano ang pagpati sang pila ka mga kapulisan pag-analisa sining pagkidnap sa mga manugbulang? May pagpati nga ining natabo nga pagkidnap nag-ugat ini sa mga tao nga nagabulang nga dako ang napirde. Nga dako ang napirde, bangod na diskubrihan nga porte ang daya. Ginsudlan sang daya
ang bulangan nabisto karon ang dinayaay. Kabalo naman kamo ang grabe ang dinayaay sa bulang. May ara yang ginahungod piang. May ara yang wala ginatakod maayong bulang. Damo ay idea mo. Diyos karon. Suno sa report ang pila. Dalagko ang napirde. Porti nang napirde sang pila. Nadakpan karon ang daya. Amo ini ang posible akig kag ang rason ko nga gin-kidnap ini sila kag posible lang ginpamatay kabay pa nga wala pa. Ang malain kabay pa nga hindi lang matuod, may mga aligasyon nga ang may kahimuan sini ang iban mga otoridad nga posible biktima sang daya. Kabay pa nga hindi matuod nga mga otoridad ang sa likod sining pagkidnap kag pagpamatay. Kaysa gihapon, nagapati kita nga stricto man ang PNP sa membro nila sa pagdili nga magsulod sa mga panahuran, kasino, bulangan, kag iban pa nga mga panahuran ang katapo sa kapulisan. Pero, klaro man, nga bisan may amo sini nga paandam, madamo gyapon sang mga otoridad, pulis kag iban pa, mga katapos sang army kag iban pa nga nagasulod sa mga panahuran labi na gid sa bulangan. So amo lang ini ang aton ginakatahapan kag nagapati kita nga base pamalanga hindi man matuod ang hinuding-huding kag aligasyon nga ang mahimuan o kung may kahimuan sa pagkidnap kag pagpatay katapo sang kapulisan. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 48 na. Ang masunod nga balita kag isyo idulo. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Sang aton gobyerno, ang katapo sang kapulisan, katapo sang militar, kung sino ang posibilidad magatalos kay Juma Sison. Amo ni sang founder sang Communist Party of the Philippines. Kahapon, kung pamatian naton, si Colonel Rodrigo Maranan, Chief sang PNP Information Officer, wala man niya giningadlan ang mga personalidad nga posible mabulos kay Juma. Ang PNP karon ang ila sinipwersa ginpabakod gid ang seguridad puerte sa antisipasyon sang taktikal nga opensiba sang rebelde. Ang tanan nga mga police commanders sa bug-os nga Pilipinas ginpaalerto sa posible pagpang-atake sang New People's Army bilang kabahin sa pagdumdum nila sa ika-54 nga founding anniversary sa Disyembre 26. Terrible, no? Ika-54 katuig na. Nya hindi kami magsalig. Bisan pa nga subong, wala man kami sa nakita nga pamahog. Pero, ginihimplo ni Colonel Maranan ang nagluntad sa Northern Samar sa diin 6 kasoldadong nasamaran sa paglupok sa improvised explosive device sa nagdigad nga Domingo. So, ang silingon, siling sang militar, wala kami naghatag kumpiyansa. Siling sang PNP, ginpabakod ang tanan nga police unit. Sa palaabuton nga anibersaryo sang New People's Army. Kag ang posible ila sini nga pag-retaliate, pag-arangkada bilang pakita gilas sa pagkapatay ni Juma Sison, ang ginakabig leader, founder sang Communist Party of the Philippines. Purti, no? Yung ako niyang pagabay, basi kung mabulubatian man, pwede
pulo pa iway lang anay kay Disyembre subong nga plano man ang National Democratic Front nga makignegosar sa gobyerno peace talks base pa malang kung si Senador Bato ganiya de la Rosa sila niya di panahon na ni nga mag-ceasefire kita sa pagkapatay ni Juma Sison. Galing ang militarya lain mga pagpati niya magsulo ceasefire kita gamito naman sa rebuilde ni para makapag-recruit naman sila sa ila sini nga mga miyembro. Depende na kung anong aton pagpati. Kung wala gid man untat lupok ang aton lang ginapulo pangabay nga wala lang tani operasyon sa bulan sa Disyembre. Wala sumo ang aton militar iniblang ila pag-stop sa operasyon nila temporaryo sa bulan sa Disyembre kag pahuway-huway man ang rebuilde kay may ara 21 gun salot sila mo kay Juma Season ang aton punto dire nga manami man batyagon pagkatapos ang bulan sa Disyembre nga wala bala sang mga kalalatan nga matabo sa magtimba nga bayan sa katapos ang army mga katapos ang Philippine National Police kag subong man sa mga rebelde. Pwede man guro no nga medyo relax lang anay kita bisan wala sang deklarasyon sang untat lupok sa magtimba nga bayan. Ang importante nga wala sang tactical operation halin sa militar kag halin man mismo sa mga katapo sang New People's Army. Pwede? Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 53. Balik ako pagkatapos. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2
sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang ako mga tao. So again, mga agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok. Maayo gino ang mga empleyado sang gobyerno. Pizza 26 ba? Special non-working day naman. Malawig-lawig naman bakasyon nila. Sugod sila boss 24, 25, 26. Ay aba, saka pag-abot sa bulag tuig, pizza 30, 31, 1, kag 2. Baw kanami isang ila pangabuhi ba? Kanami isang sitwasyon. Kabay pa kung tani nga kami amo man na ba? Galing kay manti bisan bulag tuig, bisan 24, bi ano nga pizza sige duty. Amo na yung obra sa radyo mo, no? Mayo naman. Ang San Juan ko no, Aksyon Indre, may 15 months sila. Purti, no? Ano abi kung may 16th month pa na di? Napanandaw kong itsura sa atong station manager kon. Ang balong sa ati, mama, sila sa San Juan may 15, may 16. Ay, puerte ho. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita, Morning Edition, upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.